Playing more music than the others. This is Alagad Radio 100.5 FM. Ang tingog sang inuban. Huwag nailain pa. Lami aoy. You're in the middle of non-stop good stuff on 100.5 FM. Abyan, welcome sa aton nga palatuntunan ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Nagalin pa diri sa Bay City Fellowship Baptist Church, Bay City, Negros Oriental. Ako si Pastor Ipaprasacar nga sa karon pastor man sa Dumaguete City Cornerstone Baptist Church. Karon kung ara ikaw sa Dumaguete City sa adlaw nga Domingo, abot ikaw sa hapon, amon ikaw ginaagda sa pagpakiguban sa amon sa Ilina to Manhattan Suites Inn, alas 5 sa hapon tubtob alas 7 sa gabi. Sa diin ang pagtudlo sang pulong sa aton Ginoo kag ang pagsimba sa iya ginahimo. So kung gusto ikaw, interesado ikaw sa pagpakigupod sa amon, kada Domingo sang hapon alas 2 o alas 5 tubtob alas 7 sang gabi. More or less mga alas 2 o kung alas 2:30 kami nagahalin diri sa Bay City, 45 kilometers away from Dumaguete City. Agod nga makapagkig-upod sa mga Kristiyanon nga nagasimba dito. Sa aton nga pagpamalandong sining pulong sa aton Ginoo, sa mga Facebook live segments diri ginatun-an hindi lamang ang sala sang manghod nga bata nga lalaki sa tong manggaranon sa Lucas kapitulo 15. Kundi ginatun-an man ang sala, ang sayop kag ang kakulangan sang older brother. O ang older brother, siya loyal, siya mapisan, siya matutom, kag siya matarong. Kung aton hambalan ang standard nga iya sang kalibutan. Pero kung aton usisaon pagid sang madalong, makita naton ang iya sayop kag sala. Ang una ang iyang spiritual dullness o kung ang iya man pagka-ignorante sang mga nagakatabo dira sa kasing-kasing sang iya amay, nagakatabo sa huna-huna kag handom sa iya mangod, kag ang revival nga natabo sang pagpauli na niya halin sa uma, kita niya nga may kinasadya, may huni, may music, may binayli dito sa ilabalay. Ang iya ikaduha nga sala nga nakita naton ang iya kaakig. May kaakig siya sa iya amay, may kaakig siya dito sa iya nga manghod, kag may kaakig siya sa nagakatabo. He was angry. And then aton man nakita nga bisan dito siya matuod sa ilabalay, siya wala sang paghiambitanay sa iya amay kag much more sa iya nga manghod. He had broken fellowship and communion or communication with his father and more with his younger brother.
Aton man nakita nga siya self-righteous. Self-righteous siya kung iya ikumparar ang iya kaugalingon sa iya manghod. Pero hindi siya righteous kung ikumparar niya ang iya kaugalingon sa standard nga ginladlad ginhatag sang Dios. O he saw himself righteous in comparison to his brother. But he failed to see his own sinfulness. Hindi siya kaangay ni Apostol Pablo nga sang una self-righteous pero sang nakasugata sa kay Kristo Jesus siya nagpaubos, nanginhumble siya sa iya kaugalingon. Kag sa Roma 7:18 iya ginkilala, ginbaton ang kamatuoran nga siya hindi gid man matarong. Kung aton usisaon diri sa Lucas kapitulo 15, bersikulo 29 kag 30, ari naman diri ang isa niya kasala. Kag ina amo ang jealousy. Akon basahon. Apang nagsabat siya sa iya may, yari karon sa sining mga tinuig nagalagad ako sa imo. Kag wala gid ako maglapas sang imo sugo. Apang wala mo gid ako pagatagi sing tinday nga kanding agod nga magkasadya ako upod sang akon mga abyan. Apang sang nag-abot ining anak mo, wala niya ginkiisip no. Ang iya manghod no. Ang anak mo wala sining apang sang nag-abot ining akon manghod o kon akon utod, wala sila niya. Sang nag-abot ining anak mo nga naghalunhon sang imo pangabuhian upod sa makilawason nga mga babayi, ginihaw mo tungod sa iya ang pinatambok nga tinday, kag ang kulugan sina tinday nga baka. So amo ini ang nakita naton diri nga sala sining magulang. Siya jealous. Siya may malain sang buot. Nahisa ining magulang sa ginhimo sang amay para sa iyang manghod. Sili niya, wala kagid naghatag sa akon bisan tinday na lang nga kanding. Amoy na diri sa bersikulo 29. Pag-abot sining anak mo nga naghalunhon sang imo pangabuyan upod sa makilawason nga babae, ginihaw mo tungod sa iya ang pinatambok nga tinday. Wala siya pakita sining iyang kahisa no sang wala na tabo ang masadya nga parte dito sa ilabalay. Tanaw naton. Una nga may kahisa siya tungod kay iya gi-compare ang iya kaugalingon nga kabuhi sa kabuhi sang iban sang iya utod. Kag amo man ina ang natabo manggani sa kay Pedro no sa 1 kapitulo 21 no. Kung may Biblia ikaw dira abyan paliog abre sa John 21 verses 20, 21, 22. Sang nakasiling siya sini John chapter 21. I should have read now verse 20. Si Pedro nagliso kag nakakita nga nagasunod sa ila ang gintuton-an nga ginhigugman ni Jesus. Kag ina siya amo si Juan nga amo man ang nagsulat sini nga gospel. Okay? Siling dire
nga nag-idag man sa iya dughan sa panihapon kag nagsiling, Ginoo, sino bala ang magatugyan sa imo? Sang nakita ni Pedro siya, nagsiling siya kay Jesus, Ginoo, magaano bala ining tao? Kaya doon may malain siya nga balatyagon. Wala siya nagsiling magano niya si Juan, magano niya si Brother John. Ha? Magano ni amon kaupod nga si Juan, ining tao. Si Jesus nagsabat sa iya, kung buot ko nga magpabilin siya tubtob nga ako magkari, ano bala ina sa imo? Sunod ka sa akon. O amo ni ang salaman ni Pedro. Kay iya ginkumparar ang iya kaugalingon sa iban sa iya kaupod nga si Juan kag sang iban pagid nga mga gitutunan. Nagakabalaka siya sang mga nagakalatabo sa iban nga daw maayo sila ya. Kag iya lang gin-focus ang nagakatabo nga malain diri sa iya kaugalingon. So he compared himself with others. Amo ni ang ginhimo ni Pedro. Kag amo man ni ang ginhimo sining magulang. He compared himself with his brother. Kag kun aton usisaon diri man sa 2 Corinthians 10:12, ako ni ginbasa kag ina. Inang mga tao nga nagkumparar sang ila kaugalingon sa iban nga mga tao man, ang paghambal diri ni Apostol Pablo nga ini nga mga tao hindi maalam. 2 Corinthians chapter 10 verse 12, hindi nga kami nagapangahas sa pag-isip ukon sa pag-angay sang amon kaugalingon upod sa iban sa ila nga nagapakamaayo sang ila kaugalingon. Apang kun sila nagatakos sang ila kaugalingon sing silahanon, kag nagapaangay sang ila kaugalingon sing silahanon, mga walay paghangop sila. Siling ni Pablo, inang mga tao nga nagakompare sang ila kaugalingon sa iban nga mga tao, hindi sila mga maalam. So, nga nangin jealous, no? Ini nga tao nangin maimon kag I believe envious man, nahisa because he compared himself with the life of his own younger brother. Kagin compare man niya ang dulot kag ang reward masilin naton sang amay nga ginhatag sa iya manghod. He compared rewards. Tanaw bala no sa Lucas kapitulo 15 sa bersikulo 29, yari karon sa sining mga tinuig nag-alagad ako sa imo, kag wala gid ako maglapas sang imo sugo, apang wala mo gid ako pagatagi sing tinday nga kanding. So kanding no, gamay. Agod nga makasadya ako upod sang akon mga abyan. Apang sa nagabot ining anak mo nga naghalunhon sang imo mga pangabuhian upod sa mga makilawason nga mga babay, ginihaw mo tungod sa iya ang pinatambok nga tinday nga baka. So he compared rewards. He compared the dealings of his father to his younger brother and the dealing of his father to him as the older brother. So, hindi nahisa siya, kundi na ngimon siya. And then, ginhatag niya gid ang mga rason nga nagreklamo siya. Ang ginhatag sa iya nga manghod, tinday nga baka nga ginpatambo. Ang hambal niya, wala gid siya nakatilaw, bisan tinday na lang nga kanding. So, amoy niya biyan. Once we compare ourselves with others, the dealings of God to them and the dealings of God to us, we tend to be envious
or to be jealous. Pero tanawon ta lang ang aton kaugalingon. Sa atubangan sang Dios, how God sees us, how God deals with us individually. Kay maghatag kita sang husay sa tubangan sa Ginoo. Hindi kon paano ang aton paglantaw sa mga accomplishments ng iban, kundi kung paano naton gingamit ang espirituhanon naton nga mga abilidad kag hiyas nga nabaton sa Ginoo. Hindi mag-expect ang Ginoo sang mga butang nga wala niya ikaw gintawag, wala niya ikaw gin-energize o gi-empower. Ang dealing sa Ginoo sa aton individually. So, tungod sina hindi kita mangin jealous o kiyon na mangin envious. Kay ining older brother, may jealousy siya, kag may envy siya. Tungod kay i-compare niyang iya kaugalingon sa iban nga mga tao, sa iya younger brother. So let us focus on ourselves and focus on the Lord Jesus Christ. Kay siya amo ang aton judge. Manughukom siya sa aton nga kabuhi, sa aton mga na-accomplish para sa iya ginhimay, kahimayaan. Kag initanan kung ginhimo naton ini na may faithfulness. Diyos nga balaan, salamat sini nga kamaturan nga you will judge us not according to how people see us, but according to how we implement, how we do our activities, our opportunities, and our responsibilities. Thank you, Lord, for this truth. Guide us through the day. Keep us safe. In Jesus' name, amen. Madamo gid nga salamat sa inyo nga pagsunod sini ngaton nga programa. Sister Sharon Guerra, Sister Cristina Helpo Juarez, and then Pastor Alfonso. Ang Diyos magapakamayo sa aton nga tanan. Ang Diyos magapakamayo sa aton